handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 53 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatuni na sa aton sining nagasigabong frequency ang 630 kHz. Una sa tanan sa aton sining iya nagasigabong frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo si tagsa ka mga radyo, mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati dira karon nga ara na ho nagapa urok-urok sa pagpamati sa ila sinitag sa ka mga monitor, no? Sa ila sinitag sa ka radyo, kaangay sang radyo ko diriho sa announcer's booth sa wala, no? Ang normal nga radyo nga pwede gid maliso, no? That is why nga ti ara kamo dira free kamo nga naka-tune in sa aton sininasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lisoan sa inyo sinitag sa mga radyo, no? Sa aton sining mga dear listeners, sa aton sining mga pinalangga nga mga tagplamati, sa aton sining mga suki, no? Sa hindi balabutan sa aton si pagwaragwag, hello and good afternoon. Sa nakatune na sa aton sining nagasigabong nga frequency nga 630 kHz sulat labot sina ara man, no? Nagapamati pinaagi sa aton sining live audio streaming. Kung hindi malabutan sa aton sini nga 630, no, sa aton sini iyang area of responsibility, no, kung layo na sa inyo, no, hindi na kamoyam, hindi na klaro ang frequency naton nga 630 kHz. Sa gyapon gina-enjoy ninyo kami, no, pinaagi sa aton sini iyang live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag log on sa aton si official website, no, ang www.bomboradio.com. Again, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan, no? Sa liwat ang aton siniiya nga official website, ang www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan, mga kabombo, no? Ang official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, plus pang aton siniiya nga local website. Aton sila local website, of course, pwede ka mo dira kalagon, www.bomboradio.com/Bacolod para nga
duro diretso sa mga Bacoleños, kag sa mga Negrense, wherever you are, labi lagi sa bugos nga kalibutan, mga kabombo, no, pwede ka mo da kalag on. Try to update yourself sa aton sa iyang dalagko nga mga balita, no? Kay kompleto gina, no? Sang Bombo Radyo Bacolod via our news department, no? Sa pag dulong dira sa inyo sa madalalagko nga mga balita, no? Kung kamo ara sa iba na pungsod ti kundi ma-update kamo mga kabombo, no? You are being updated every day, every minute, every hour of the day, no? From where the action is sa mga kabombo, no? Ara gid ang Bombo Radyo. That is why nga daw ari lang kamo diri, no? Once nga maka-log on kamo sa aton sa iyang official local website, ang www.bomboradio.com/Bacolod, no? Siyempre pa sa mga nag-enjoy man dira ho, pamati sa aton si tagsa ka mga programa, mga kabombo, no? Pwede gid, no? Sa gihapon sa mga ara na sa ila sila cellphone, downloaded na ang Bombo mobile app, di kundi ara na sila dira o naga-enjoy naman sa aton sining mga programa kaangay subong diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no? Ara na kamo dira sa mga wala pa naka-download kag nakabutang sa ila sining cellphone, no? Naka-embed sa ila sining cellphone ang aton sining Bombo mobile app. Come on, try it para nga kompletos ricados, well equipped ang aton si tagsa ka cellphone anywhere, no? Pwede kita kapamati daw kaangay man sa radyo, mga kabombo. Well, ang pinasahi lang dira kay crystal clear, no? Nga live audio streaming ay inyo dira nga mabatian. Siyempre pa mga kabombo, ara man ang aton siniyang Bombo mobile app, mga kabombo, labot sila arang aton sininga Facebook Live, no? Kaway-kaway sa aton sininga mga naglantaw dira sa Facebook Live. Hello and good afternoon. Siyempre, ara pagid ang aton siniyang YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Ara na kamo dira sa aton sininga YouTube channel, mga kabombo aber, no? Parisan na kamo dira kay dugay-dugay. Si Miss Jazz ang acknowledge naman sa inyo, magabasa kita sa inyo siniyang mga mensahe, no? Diri sa aton sininga YouTube channel. Don't forget kung ara na kamo dira, don't forget to make an LSS, no? Like, subscribe, and share, mga kabombo. And also, no, i-click ninyo ang notification bell below, ang do gamay na nga bell, no, mga kabombo, para nga any time of the day, no, kung may ara sang live streaming, live programming, ang Bombo Radyo Bacolod, ma-notify ka mo anytime of the day, no, sa inyong mga paborito nga mga programa diri. No, kaangay man sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang, I'm sure kamo nga ara sa my YouTube channel, no, kag ara na sa inyo nakaano kamo dira sa YouTube channel, naka-subscribe kamo sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Syempre anytime of the day, no, kaangay subong na notify kamo nga ara na ang aton sinipalatuntunan kahapon lamang. That is why ti ara naman kamo gani ho, ara naman sila yung mga suki naton nga mga pinalangga nga mga tagplamati dira sa YouTube channel. Winners, Abigail Marinas, Isabel Cantila, and Ivan Cervez. Sa mga winner na naton, how about sa aton siniya abing Facebook Live? Lantawon tabi kung sino naman di ang winner. Wow, si Ma'am Juvie Sarge Amodente. Ang aton siniya Bombo International Correspondent dira sa Maya, New Zealand. Hello and good afternoon sa imo, Ma'am Juvie Sarge Amodente. Si Ma'am Juvie Sargent, mga kabombo. Of course, ara man, no? Si Sir Eddie Laus, no? Halin pa sa programa ni Bombo Dennis Rubica, ara na si Sir Eddie Laus, supod sa kay Nanay Isabel, nga monitor dira sa mga syudad, sa Victorias. At sige, padala ka mo sa inyo siniyang mga greetings and mensahe, no? Paramdam ka mo, para nga makaano kita, maka-ulo-unwind kita diri, no? Sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang, mga kabombo, ara na kamo dira, no? At sige, welcome diri sa aton pang Sabado edisyon sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang, no? Ang aton siniyang Saturday edition, and we will thank the Lord for this Saturday. Thank God it's Saturday. TGIS. Petsa ano kita gaya subong? Petsa 19 sa bulan sang Marso 2022. No? Bawdo sa san ulang, mga kabombo.
Sige. Sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati, sa aton sini iya nga masuki, standby kamo, kay may ara naman kita sang igadulong sa inyo nga true to life story, no, diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Dugay-dugay ang aton sini iya nga pinaka menu, no? Aton sini nga main menu sang aton sini palatuntunan kahapon lamang ang inyo sini nga makasaysayan, no? Your true to life stories. Kang akon sini nga pagpangagda sa inyo sa gihapon, no? Aber pa ambit kamo sa inyo sa makasaysayan kung ano man ang inyo sini iya nga mga nagliligad agon nga mapusla nato, no? Bisan sa aton sa true to life stories, at least mapinuslanon ini mga kabombo, hindi lang sa aton lamang ini kundi ipaambit nato, no? Who knows, pinaagi sa aton si kasaysayan, madamo ang ma-inspire, madamo ang matagan sa leksyon, makakuha sa aton sini nga lessons in our lives, mga kabombo. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, mga kabombo, no? Sige, pwede man ipadala sa Facebook page sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Private message o kung ibutang sa inbox, mga kabombo. At syempre pa pwede gid nga ipadala pinaagi sa aton sa traditional way of writing or sharing our true to life stories, pinaagi sa pagpadala, no, sa aton sini iya nga koreo kung sa post office, special delivery man o kung hindi, importante malabot diri kag mabasahan ni Ms. Jazz kag mapuslan sa aton sini nga mga kabombo nga nagapamati, no? So padala na kamo, pinaagi sa yellow pad, pinaagi sa pag computerized pwede man, o pinaagi sa traditional man nga typewriter, no? Pwede nyo isulat man ang inyo siniiyang nga mga kasaysayan. Kag ipadala, i-address sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Yari anay hua, antes pa man, no? Daw pang, pang preliminary nga dulot namon sa inyo, mga kabombo, no? Ang aton sini nga matahom nga mabahanon, produkto sang kaugalingon nga paindis-indis sang Bombo Radio Philippines, pinaagi sa aton si Bombo Music Festival, no? Ang aton si paindis-indis sa pag-compose ng mga original, beautiful songs, mga kabombo. Kay isa sa mga nangin most requested songs nga ginapaambit naton diri sa inyo, mabatian diri sa aton programa kahapon lamang, amo ining ambahanon nga nangin first runner-up, no? First runner-up sa Bombo Music Festival 2020. Ato balang ginhiwat nga Grand Performance Night sa Bombo Music Festival. Ari aton liwat panumbalikan lantawon ang first runner-up sa Bombo Music Festival 2020 edition. Ang ining ambahanon ginatiguluhan, I'll Be Right by Your Side. Naging compose ni Elmer John Bolaño, kag subong man ni Patrick Mark Armada. Kag nag-interpret sini amo mismo si Elmer John o kung si E.J. Bolaño. Yari mga kabombo ang bahanon, I'll be right by your side. So, yung inspiration namin for this song is yung moments in life natin na malapit na mawala yung loved ones natin. Kaya we dedicate this song sa lahat ng mga taong naka-experience ng mawala ng kanilang mga minamahal sa buhay at sa mga taong takot mawala ng kanilang minamahal.
I was hurt and I was fooled by love made by wounds. Wanna break free from the past that's thin, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what
Philippine Standard Time, 13 minutos na. Ang nakalipas sa tak na ang alas 2 mga kabombo. Amoy itong aton si pambukas nga bahanon para ged. Sa aton sining mga pinalangga nga matag palangati sa aton si Masuki. Sa mga nagatan-aw na dila karon sa aton sini iyang Facebook Live. Sumuman sa aton sini nga YouTube channel. Kaya nagapamati sa aton sini iyang nagasigabong nga frequency. Ang 630 kHz sa aton si tagsa ka mga radyo nga pwede ged maliso, no? Kag subuman, syempre ara man sa aton sini nga official website ang www.bomboradio.com kag local website ang www.bomboradio.com/bacolod mga kabombo, no? Baw ka na mi sang ambahanon, I'll be right by your side. Dumduman ninyo si Michael Jackson, of course, ang King of Pop, Michael Jackson, mga kabombo. Dumduman nyo ang iya sininga style nga pasang pagpanganta, nga konsubo gani kag love song, no? Do may hikbi na siya, do arap gasay siya bala, no? Arap lang do nagahibi, no? Do nagahikbi kung sa Tagalog pa, no? Do amo-amo ang pag-interpret, no? Sa aton siniiyang local artist, dira sa may Panay, no, si Elmer John Bolaño, mga kabombo, no, iya sining ambahanon I'll be right by your side nga siya man ang nag-compose together with his friend na si Patrick Mark Armada. Dumduman yung ambahanon ni Michael Jackson nga she's out of my life, no, di ba la? Sa punta na dira do naghibi gina siya, and it was real, mga kabombo, no? Nga naghibigid, naging sentimental si Michael Jackson sa iya sini nga pagkanta sa She's Out of My Life, no? She's out of my life, she's out of my life, and I don't know whether the bride. Basta sa punta na nag-ano na siya naghibi. Kag ang producer naghambas ng liwaton ta kay sentimental si Michael Jackson. Since sa producer, well, let it be, no? Daw, ano to ya, normal to ya, ang iya sini pagkanta, let it be. So sa punta, try to check it out, ang She's Out of My Life by MJ, by Michael Jackson, mga kabombo. Sa punta, di ba, doon ano na siya, nag-sign na siya, naghikbi. So daw mo manino, si Elmer John Bolaño, no? Feel niya ang ambahanon nga, in-compose niya, kagin-interpret. That is why nangin, first runner-up sa Bombo Music Festival 2020, no? Especially ang chorus balang I don't wanna leave you, I just want to love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. Di ba doon amo man, no? Feel ni Tuto AJ Bolaño ang iya sinipag-interpret sa iya siningaging compose ng bahanon. That is why naging first runner-up sa aton sininga tuigan nga pa-indis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs nga Bombo Music Festival, mga kabombo. Nami, no? Do ala Michael Jackson siya. Jackson, mga kabombo, no? I was hurt and I was fooled by a love made by rules. I wanna break free from the past that's stained, and here you are to remove that pain. Oh, how lucky am I to have you, baby. Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your
side. Bow, katahom mga kabombo. I know you're enjoying mga kabombo sa aton siniiya nga pambukas nga mahanon. Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod with matching mga beautiful songs, no? Inapabugal tagit. Produkto sang Bombo Music Festival, mga kabombo. Aton sinito igana pa hindi sa pag-compose sa mga original songs. Kung kung ako sa inyo mga kabombo, try to compose now. Samtang may panahon pa kita. Para kung mapustro naman na masunod naton, nga pa indis, ready na ang inyo siniiya nga mga igapaambit. Ninyo nga mga matahom nga ambahanon, God-given talent. Try to utilize it, try to use it mga kabombo, and share it with other people. No? Isa sa mga ano naton, mga pamaagi, mag-entra sa mga paindis-indis kaangay sini. Ang kaugalingon nga paindis-indis ang Bombo Music Festival to discover your God-given talent. Si Mamita Chuvi Argeles is also watching. Mami Miss, good afternoon. Kamusta ang aton siniiya nga hardin, no? Katahom sang garden ni Mami Mitz. Amo gina, no? Maka-relate ko na kay ang pagpananom, pagpang-garden, makaanugid, makahatag sa aton sang ginatuwag bala nga venue, no? Nga makaulo-unwind kita, no? Ma-divert ang aton siniiya nga sense of sight, lain ang aton sinigilalantaw, mga greens, no? Kang mga beautiful colors of beautiful flowers, flowering plants, mga kabombo, no? Ma-divert ang aton sini nga pananawan sa lain naman, no? Ma-divert ang aton sini nga feelings because of the joy and happiness nga madulot sa mga tanom nga tanom no? Kag bunyag-bunyagan adlaw-adlaw nga tanan hasta nga magdalalabong sila, hasta nga kalash gid sa ila, no? Kanami pamatyaga, no? Kaga ang imo sini nga mind, mga kabombo, ma-distress, no? Distressing, mga kabombo, in order nga aton sini nga mind hindi mabala mangin mabugat lang sa masami, no? Ang aton sini nga mental health pinaagi sa paggamay-gamay sang levels ng ginatuwang bala nga mental stress, mga kabombo, no? Through gardening. Oh, my fellow plantita, Mami Mitz, good afternoon. Together with your husband dira and your children. Bao si Anesita Gamboa, ara naman gani ay ho, ginagreet nilang si Gloria kag Maricel Roldan. Ari sila subong sa Central Hawaiian. Gapa pedicure kag manicure. Unami, no? Simple life, sweet life, mga kabombo, no? Si Sir Carlos Mahinay, ara naman dira ho sa aton sa YouTube channel. And of course, si, ara man, duhagid kay Ma'am Juvie Sargent. Sa YouTube, si Ma'am Juvie Sargent, no? Sa aton sa Facebook Live, ara man si Ma'am Juvie Sarge Amodente. Thank you so much, mga kabombo. Ara na sila ho. Nagapariser na. No, pinaagi diri sa aton siniiya nga YouTube channel kag Facebook Live. Antes kita magbuya sa pila ka pahanumdom, mga kabombo, yari anay ho para sa aton sining mga bagong henerasyon, no? Ara kamo sa inyo sinitag sa mga balay since today is Saturday, and of course, no, ang aton sining face-to-face classes daw hindi pagid amuna ka butsyog, mga kabombo, no? Kagabay pa mabutsyog na gid. So ang mga young people naton, no, kinahanglan may mapulot nga pila ka mga knowledge or sa inyo sini nga information, for your information, FYI, no, sa aton siniiya nga segment diri sa kahapon lamang, ang matudtuon nga kahapon lamang, no, sa maragta sa aton si Pungsod Pilipinas kag bug-os nga kalibutan, mga kabombo. For today, liton kita sa aton siniiya nga kahapon lamang Philippine history, mga kabombo.
I know nga nabatian na ninyo no ang real story sa sining aton sining Filipino heroine, mga kabombo. Kung may ara kita sa ginapabugal mga baganihan, nga mga maisog, nga mga lalaki, no, male heroes, mga kabombo, may ara man mga kababaynhan, no? May ara kita sang Filipino heroine, mga kabombo, nga amo ang aton sinisubong nga pagkakilalahon kay subong nga adlaw, mga kabombo, ang isa sa aton sa mga Filipino heroines, no? Ginadumdum subong aya sa iya nga birth anniversary. I'm sure kilala na ninyo si Gabriela Silang, no? Gabriela Silang, one of our Filipino heroines, labi na sa itong Philippine Revolution, no? Ang paggasakop sa mga katsila sa aton for more than 300 years, no? Mga 333 years to be exact, mga kabombo, ang ila sa pagsakop sa aton. Tubtob nga gusto na naton sila iya nga maghalin diri bangon sa ila sini nga mga abuso nga natabo, no, sa aton sini nga mga Filipinos, mga natives. Kita pa ya ang tag-iya diri sang una, kita pa ya ang ginaabuso sa mga dumulong katsila. Amo nang rason, mga kabombo, kun nga sorry na batian. Amo nang rason, mga kabombo, kun nga ang ginadumdum gini naton. Agod nga ma-appreciate naton kung ano ang naagyan sang aton siniya nga mga predecessors, mga descendants pagid, mga kabombo, no? Aton sa mga predecessors, mga kalululuhan, kalulalulahan, binagid ining nagbuhis sa ila siniya nga kabuhi para lamang kita ang maangko nato na aton si kahilwayan. Ipakigbato ang aton si pungsod Pilipinas sa mga dumuluong, sa mga manugsakop. So, subong nga adlaw, no? Famous si Gabriela Silang. But who is Gabriela Silang? Aton sa liwat-liwato naton for our millennials, for our generation Y, Gen Y, aka millennials. Aton si bagong henerasyon, for them to know kung nga ang gina-enjoy, may gina-enjoy kita subong iya nga freedom, mga kabombo, no? Independent na kita. Gikan sa kung anuman nga manugsakop, kaangay, hindi kaangay sadto. So sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, mga kabombo, Marso 19, the same day today, sa itong 1731. No? Kung isipon naton pabalik, 291 katuig na nakaligad. With matching memorabilias, mga photos, ara dira sa aton sa Facebook Live kung nagalantaw ka mo, no? That was March 19 of 1731, 291 years ago, sa ang maisog nga revolusyonaryo nga babayi nga si Gabriela Silang. Ang iya sini matutuod kag kompleto nga ngalan, Maria Josefa Gabriela Carino D. Silang. Nabunag gini siya sa may barangay Kanyugan, no? Isa ini ka barangay, ang barangay Kanyugan dito sa may Banwa sang Santa, no? Sa probinsya sang Ilocos Sur. Ang mga ginikanan ni Gabriela Silang, ang sini nga amay amo si Anselmo Carino. Si Anselmo Carino, isa ini ka trader, no? Isa ka negosyante. Kanya iloy sadto nga wala ginhingadlan sa subong, no? Ang iloy ni Gabriela Silang nga isa ini ka native gid, no? Eta o kun sa aton panuwag ti ati nga tumandok sang baryo Tingguyan, no? Sa banwa sang San Quintin sa probinsya sang Abra sa Cordillera Administrative Region, mga kabombo. So amo na ang iyang mga ginikanan. Amo nang iya sini nga nadakuan nga maginikanan. Pero ining si Gabriela Silang, nagbiya, huben pa, no? She was very young, na nagbiya sa iya maginikanan. Kag ini siya ang ginpadako, no? Sa isa ka pari, no? Isa ka parish priest sa ila sini lugar. Kag diri siya nagtapos sa iya sini nga elementarya, no? Sa amo nga convent school sa ila banwa sa Santa sa Ilocos Sur. Ini sa Gabriela Silang, mga kabombo,
amo ini siya ang maisog sa aton sini nga Philippine history, no, sa aton sini nga mga history subjects. Si Gabriela Silang amo ini maisog nga babayi nga ningin puno-puno gid pinuno leader, no? Imagine kung ano siya kaisog. Sa natabo ang Ilocano Independence Movement o kung pag-away, no, sa mga local revolutionaries naton batok sa mga dumulong katsila sa itong Spanish colonization, mga kabombo, no? Sangging colonize kita sa Spain, no? 333 years, mga kabombo. Ining si Gabriela Silang, amo ang nagbulos, no? Siya ni nagbulos sa kausa. Sa iya sini ikaduha nga ningin bana nga si Diego Silang. Si Diego Silang, no? Sa aton sini history book, sa aton sini nga Philippine history, ti isa man siya kamaisog nga revolutionary leader batok sa mga dumuluong mga katsila. Rason nga ti kung magambal kita Diego Silang, amo man ini ang ginakilala naton isa sa mga baganihan man naton, no? Sa tong Philippine Revolution. Sa manumduman nga si Diego Andaya Silang, ang gintraiduran ini ang first or second husband ni Gabriela Silang, amo ni si Diego Silang, gintraiduran ini siya sa iya duha ka mga abyan, no? Before makalyado niya pero gintraiduran siya. Ini sila amo sanday Miguel Vicos kag Pedro Becbec, mga kabombo, no? Kag ila ini siya ang gintiro kag ginpatay bilang kabaylo sa reward kag ginpaon sa Spanish authorities kay grabe niyang pagkontra nila kay Diego Silang, no? So ginpaunan sang reward, ahay gintraiduran siya sa duwa niya ka mga kaalyado sadto para sa nagpagwa ang Spanish authorities sang dako nga kwarta kung sino ang makapatay ka makatiro kay Diego Silang, amo ni ang mabaton, no? Ti amo gid ini natabo gid ni masakit nga kamatayon sang second husband ni Gabriela Silang nga si Diego Silang. Ining si Diego Silang amo ay kaduha nga bana ni Gabriela Silang matapos nga nagtaliwan, no? Ang iya sini nga first husband ni Gabriela Silang nagtaliwan, no, matapos nga ang iya sini nga bana nagbalatian, no? Ginkilala kay Tomas Milian. Ining si Tomas Milian amo ini ang first nga husband ni Gabriela Silang, mga kabombo. So mo silingon ining ginakilala naton nga husband ni Gabriela Silang, ang famous nga si Diego Silang, second husband niya na lang na, no? Ining si Tomas Milian, isa ini kamanggaranon nga negosyante sadto. Kag gin-arrange sa nagpadako sa iya nga pari, kag amo ang gin-arrange sa iya nga amo ang iya sinipamanahon. Ining si Gabriela Silang, amo sadto ang nagserbe bilang isa sa mga closest advisors ni Diego Silang. Dra silang kilalahay mo sa nagsulod si Gabriela Silang sa ila sini nga tropa. Tubtub ga amo ni siya ang gikabig unofficially bilang iya sini aide de camp, no? Ang iya sini nga salaligan si Gabriela Silang amo pinakauna nga babayi nga nagpamuno sang revolt batok sa mga dumuluong sa tong Spanish colonization. Ini matapos sa ginbuslan niya sa pwesto kay ti napatay na tong bana niya ti bilang iya sini nga pag balos kag syempre iya sini iya pagpakigbato sa kailuwayan agod nga mahilway kita sa madumulong katsila panikasog pagid si Gabriela Silang kay isog ni siya ya, no? Siya ang nagbulos bilang commander sang rebel troops agin pumunuan sadto sa isinibana nga si Diego Silang kag personal o kon maisog nga nagpakigbato sa patag-awayan. Makitaan mo giniya si Gabriela Silang nga ara sa patag-awayan, no? Amo ining rason ko nga ang ginhayuan si Gabriela Silang bilang bolo wielding la generala on horseback. No, makitaan mo na nga ara na siya nagasakay siya sa kabayo with matching bolo o kon aya siniya nga armas, no, ang binangon kag nagabato siya sa mga dumuluong nga mga katsila, mga kabombo. Amo na siya kaisog. That is why heroine naton ining si Gabriela Silang, no? Si Gabriela Silang napatay sa tong September 20 of 1763 sa hubin nga edad nga 32 anyos. Matapos nga ni siya ang gin-execute, wala siya napatay sa patag-awayan, nakaluwas siya kay kaisog sa iya. Pero napatay siya, bangod ginpatay siya, gin-execute siya sa Spanish authority, upod sa iya sila nga mga tropa, no? Masakit.
That is why amo siya ginhayuan bilang Joan of Arc. Di ba na may Joan of Arc sang Fransya, no? Maisog man nga babayi nga nagasakay man sa kabayo, no? Kag nagapakig-away sa patag-awayan. Amo ning rason ko nga ang ginhayuan siya bilang Joan of Arc of Ilocandia, no? Ining sa Gabriela Silang, mga kabombo. Kag ang Order of Gabriela Silang bilang pagdumdum sa iya siniya nga pinasahi nga kaisog kag dako nga kontribusyon, no, sa pag-angko naton sa kailuwayan, mga kabombo. Amo ini ang sole third class national decoration subong, mga kabombo, nga gina-award sa mga pumuluyo nga ang membership ang restricted only sa mga kababainhan, no? Kung may mga babay da nga maisog kang may pinasahi nga hinimuan, ginahatag ang award, no? Ining prestiyuso nga award nga Order of Gabriela Silang, mga kabombo. Kag siyempre may party list man nga Gabriela Women's Party, no? Ining kun nga ang Gabriela General Assembly Binding Women for Reforms, Integrity, Equality, Leadership and Action. Gabriela, mga kabombo. Kag advocate, no, sa mga diretso, no, mga women's rights and issues nga tukod sa itong 1984. Ti ara pagid sa pagdumdum sa iya sini nga kaisog, bisan ang isa ka offshore patrol vessel bala, no, sang Philippine Coast Guard nga BRP Gabriela Silang, mga kabombo. OPV-8301. Amo ini ang patrol vessel sang Philippine Coast Guard ko sa dinggin hingadlan sunod sa ngalan sa aton si Philippine heroine nga si Gabriela Silang, no? Grabe nga mga pasidungog, mga kabombo, ang ginahatag, especially today, no, kung sa din ginadumdom ang 291st birth anniversary sa aton siniyang La Generala, no, the Joan of Arc of Ilocandia, mga kabombo, no? Ining si Gabriela Silang, Maria Josefa Gabriela Carino de Silang. Nabunag siya the same day today, March 19, sa itong 1731, dito sa may Barangay Kanyugan sa Banwa sang Santa sa probinsya sang Ilocos Sur. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takdang alas 2. Amoy ito mga kabombo, mga young people dira, no? At least may nabaluan ka mo refresher para sa aton, no? Ang aton sinikahapon lamang Today in History. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdum, mga kabombo, magabalik kita, magabasa na kita sa inyo sining makasaysayan, pagkatapos, gilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Antes kita magpadayon sa aton siniiyang programa. Dito sa ating linya, no, ari sa aton sining linya, no, ang aton sining kaupo dira sa Bombo Radyo Coronadal, no, dira sa South Cotabato mga kabombo, si Bombo Donald Pitugo. Angot ini mga kabombo, no, sa pagpatay, pagtiro patay, no, sa kay retired Police Colonel Roland Balkin nga amo ang chairman, no, sang Public Safety Office sang bahin sang dito abis sa may Cotabato City, no, mga kabombo, no, ang public safety officer sang Cotabato City. Kilala man naton ining si retired Police Colonel Roland Balkin kay nakaserbisyo man diri sa Negros Occidental, labi na gid diri sa Western Visayas bilang senior superintendent nga si Roland Balkin ang director sa sang Regional Training School 6 mga kabombo. Ara sa aton sining linya si Bombo Donald Pitugo. Bombo Donald, kami. Yes, Bombo Jazz, may isa iya ka matubo iya nga balita nga kung sa diin patay iya sa panibago nga pagpanglutang sang wala pa iya makilalaan ni mga suspect si retired Police Colonel Roland Balkin kagasamtangan niya nga chairman ini sa Public Safety Office sang CTLGU sa Cotabato City. Subong iya nga gid lamang adlaw Marso 19 sa bahin niya sa may Sinswat Avenue, corner Makapagal, MBRH, Ciudad sa Cotabato. Tandig ya sa inisyal nga impormasyon sa otoridad o Cotabato TNT Bombo Jazz alas 9:15 kaginan sang aga, inotang inisamtang iya nakaparking, nakasakay sa nakaparking nga salakyan sa atubang mismo sa isa iya ka vulcanizing shop. Kag naigo ini na headshot ni siya, kaya mo niya nang intunaan niya sang fatal injury na nangintunaan sang kamatayon niya. Tinagwa sa investigasyon niya Bombo Jazz, nagkabombo, duwa iya sa pagka mga lalaki ang naguthang sa opisyal o sa diin na pagkatapos ginikot ang krimen nga ini, hinahinay nga nagaling sa area kag nagalakat lang sila. Nagdala pa kani iya sa Balay Bulungan, sambit yan nga opisyal sa Cotabato City at apang bawian ini sa iya siniya kinabuhi at kung napasan nga ginahawa. At kung iya nagapadayon man ng investigasyon sa otoridad, pinagluntad iya nga pagpanglutang Bombo Jazz samtang ginakasapa sa otoridad ang hot pursuit operation batok naman sa suspect. So niya dahil sini, kang tanan sini, tuman man ang papangasubo sa karon kag kondina ni Cotabato City Mayor Cynthia Giani Sayadi sa pagpataya sa iya mismo yang itakopresya. Ginpandaman niya man ang pila iya ka mga persona ang responsable sa mga papanglutang nga magapanabat ang mga ini sa atubang sang layi kag hindi magunta ang iya nga makapulisan tubtob hindi iya makuha ang hostisya sa subong yang atinion Bombo Jazz. Anyway, inang ato na nga Bombo Jazz, guys. So Bombo Donald, suno sa inyo siniya pagpanalawsaw si retired Police Colonel Roland Balkin nakaserbisyo man na diri mo sa may Western Visayas, especially diri sa Negros Occidental man. Mamugay na to ang isa iya ka matubo mga impormasyon mo Jazz, mga imadugay man na sila sa may Region 6 kag ini iya ining kumaga
makabig naton niya nga isa man ka makabig naton nga maayong opisyal pagabot niya sa iya nga ginaserbihan. Kaya syempre sa Cotabato City, nami gyapon Bombo Jazz ang iyang reputasyon bilang isa iya ka opisyal. Ang ngayon nakibot sila pero tubong as per information wala pa iya sang tanto nga investigasyon aangot iya sa pila ka igo sang bala kag kalibre nga ginusar pati man ang motibo sa pagpanglutang kay ang ginanantaw din Bombo Jazz. Ining una diri ang gid ang personal grudge, then later on giyatan aban sa Japon ang anggulo iya nga may kang tanan nga obra bilang isa iya ka uniform personnel. Oo, pero ang isa iya ka butang diri karon ang inapadalman nila kung sino gid bala ang tawo iya nga nagpatay kag mga tawo iya nga naghikot pati man ang triggerman kay dati ka isog nga mga persona ang naglutang sa iya kay why isang isakyan naglakat lang gid Bombo Jazz. Galakat lang gid do sa tubangan sa vulcanizing dira abi sa inyo lugar? Anyway, sa Cotabato City Bombo Jazz na sa tubang niya sa vulcanizing shop, pwede kasi nagpuro haron-haron nando yan, nagpuro po way sa haron yung lugar. Way matana siya yan, nagkapamanta, nagkapangandam gid, apisar, baskin ano pa iya ka, maayo ni nga opisyal, o nga mot man niya itong maihibalote, basta hindi makandam, way gid Bombo Jazz, magalasa di siya sang mga malaing elemento Bombo Jazz. So, Botsilingwol, wala labot sa iya siniya nga trabaho, personal grudge ang isa sa mga nakit-an diri nga anggulo sa pagpatay sa iya, Bombo Donald. Personal grudge ka. Pero pwede Bombo Jazz ipaya ka ita ka anggulo nga makabig nila. Pero as per information wala pa yan nag-release ang official statement. Kiningaton niya nga Cotabato PNP, pero at least Bombo Jazz kung makita naton sa Facebook post sang alkalde iya sang Cotabato si si Mayor Cynthia Gianni Sayadi. Oo, nagpaabot ni siya Bombo Jazz sa iya mismo iya nga post, nagpaabot ni siya sang iya hibunot kag nagpanawagan actually ni siya sa iya nga Facebook page nga tanan niya Cotabato News mag-ugyon para iya sa pagbato sa lawlessness kag hindi iya pagtugutan nga magluntad ang kulo kasubong sa krimen. Pisar Bombo Jazz yan nga mayara sang Communican Band, kung mayara gisa bungol ni nagagwa, gisa may amo gini, nga krimen ni nagaluntad, hindi nila iya perhaps ma-preempt ang iniya nga mga botang Bombo Jazz. Grabe gani ang pagkondenar niya, no? Sunod pa sa kay Cotabato City Mayor Cynthia Gianni Sayadi, and I quote, "I condemn to the highest degree of condemnation the shooting and killing of our city public officer, retired Colonel Rolin Balkin." Bombo Donald? Yes, Bombo Jazz, sa inagit ang matubo iya kay hindi basta-basta opisyal ning may mga record ni sabi iya nga pero iya kamaayo man kag isa iya sa mga ginasaligan man sa linyada sa mga taratapan ngayon mismo iya ni Bombo Jazz ginaserbihan kag agyan niya bilang isa man sa personnel. Pero anyway, tanday lang Bombo Jazz ako anong aton niyang makuha diri together with Cotabato, we'll check also ang update ni kag syempre ang subong niya nga investigasyon premature pa katama kay wala pa iya pa tayo ila iya nga investigation pero sige lang itagaan sa kaligwa man kung may mga updates kita Bombo Jazz dira sa aton niya nga waragwagan. Kay kagina mo lang isang aga na tabo mo no mga alas 9 pasado. Correct Bombo Jazz alas 9 pasado magani talo pang doon man kiti ang oras para sang paglutang sa iya pero sa iya ka damo na tao basta mo na oras at 9 gani man amo gani nga basigi bantayan gid siya kag ginlantaw gini iya nga plate number bla possibly kag sundan ni sa mga persona iya kay ti lakat-lakat lang ang ini nga persona pero kay isog mga tawo nga ini pero ti ginlantaw sa Japon sa otoridad maybe may mga person to interest what man sang statement pero at least makapadalong pa sa impormasyon ang aton nga Cotabato PNP Bombo Jazz. Okay. Bombo Donald, keep us posted. Madawang nga salamat. Yes, Bombo Jazz, para sa aton niya nga flash report at apon namang program sa Bombo Radyo Bacolod, din si Bombo Donald Pitago sa Bombo Radyo Coronadal, para sa mga Radyo Pilipinas, sa Radyo Bombo. Madamo gid nga salamat sa kay Bombo Donald Pitugo, no, ang aton siniyang upo dira sa aton sini nga sister station sa bayan sang Bombo Radyo Coronadal.
I'm sure damo gid sa aton sini nga mga uniformed personnel sa aton sa makatapos ng kapulisan, no? Ang apektado subong, no, emotionally. Kaya I'm sure damo sa mga nakakilala man, no, sa sining retired colonel mga kabombo, si retired police colonel Roland Balken nga amo ang public safety officer sang syudad sang Cotabato. Subong mga kabombo. Kag syempre madumduman ta sa nasiling na naton, amo man din siya ang director sang Regional Training School diri sa Region 6 mga kabombo diri sa may Western Visayas mga kabombo, no? Philippine Standard Time, 53 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Dugang nga detalye sini. Kag kompleto nga detalye, no, follow-up report inyo mabatian sa pila ka mga public affairs programs sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Yari na sa aton sini nga main menu ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon sa nasiling na naton nagapakilala lamang sa kay Danilo. Si Danilo is 56 years old, no, sang Bacolod City. Kag ang kasaysayan ni Danilo iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. By the way, una sa tanan, kabay pa nga kung mabasahan mo ang akon sa kasaysayan, paki-greet man sa akon sa mga friends, akon sa mga abyan nga masaligan ged, sanday Elna, Bebot, kag subong man si Ray. Amo gid sila Miss Jazz nga ako si masuod nga mga abyan nga suki gid sa imo sini palatuntunan kahapon namang sa tanan nga mga palatuntunan sang Bombo Radyo Bacolod. Tawagan lamang ako sa kay Danilo, nagapanuigon na ako karon sa 56 anyos, ari ako diri nagapuyo sa syudad sang Bacolod. Miss Jazz, kaangay man sa iban, gusto ko man nga ambit sa akon sini nga kasaysayan. Isa na ako Miss Jazz kabalo sa huben nga edad nga 56 anyos. Nagtaliwan ang ako si pinalangga nga asawa nga si Dina, masubo Miss Jazz bangod sang nagtapik sa iya nga balatian. May leukemia to Miss Jazz ang akon sini nga asawa nga si Dina. Ginhimo man namo ng tanan, labi na siya sini pamilya. Pero ang hunta kay asta lang dito ang iya sini iya nga kabuhi. Sulusobra pa lang Miss Jazz sa mga lapit 3 pa man lang katuig nga nagtaliwan ang akon sini iya nga asawa. Susumugod sa nagtaliwan iniya sa subong Miss Jazz para sa ako niya ang akon sini nga batsyag sang akon sini nga pagkahidlaw, kapungaw sa asawa ko, sa subong Miss Jazz ara pa. Agi na sulusulog ni ako sa akon sining mga suod nga abyan nga ti bata ka pa man. Pwede ka gid sa kapangita kag makapangasawa. Pero Miss Jazz siguro sa akon sining sitwasyon sa karon hindi pa kuya ready. May ara kami Miss Jazz nga bata ni Dina. Isa ka babayi kag agwapa gid daw kaangay gid sa iya sini nga iloy. Huben pa ini siya Miss Jazz. Ako si nga bata nga si Dina. She's only 12 years old now. Siya ni Miss Jazz ang akon sini iya nga daw source of strength na lang kon nga ang padayon ako nga nagapangabuhi man sa sini nga kalibutan. Ugaling Miss Jazz ang akong sini nga problema karon. Sadto wala gid ko problema sa akong sini nga mga in-laws. Kay ti gapasalamat ako gani sang time
nga amo ni ang natabo sa akon sini nga asawa, gwa sulod kami sa hospital. Wala gid sila yan pabaya. Ginbulingan nila ako mismo sa pagpulaw sa itong panahon nga grabe gid ang sitwasyon sa akon sining asawa. Kag ilabi na gid sa galastuhon, Miss Jazz. Wala nagpabaya ang akon sini iya nga mga in-laws. Nabinagid ang amay sang akon sining asawa nga si Dina, ang akon si father-in-law. Kag may ara si Dina, Miss Jazz, nga utol nga magulang nga didto sa States nga trabaho bilang isa ka nurse. Di medyo dako yang iya sini iya nga kita. Amo gid ini ang nag-sustain sa amon sini iya nga galastuhon sa hospital sa Bulong sa pagpa-doktor sang akon sini nga asawa sadto sang ara na siya Miss Jazz sa stage ba lang nabudlayan na gid siya bangod ang cancer of the blood, ang leukemia, Miss Jazz, hindi gigali basta-basta. Although masiling nga ang pagtaliwan sa akon sing asawa daw nakapulupahuway kami, nakapulupahuway ako, pero emotionally, physically, Miss Jazz, yes, pero emotionally daw nabudlayan gid ako, Miss Jazz. Plus pa ini karon ang nabudlayan ko, ang amo sini nga bata nga babayi, nga sanasiling ko na amo na lang gid ang akon sini nga source of strength and source of hope. Miss Jazz, ang problema karon nga sadto wala man kami problema sa mga in-laws ko. Ang problema karon kay daw ginaagaw bala nila ang akon sini nga bata. Pasalamat ako kay palangga gid siya sa akon sini iya nga in-laws, so iya sini nga lolo kag lola sa mother side. Pero Miss Jazz, ang time bala nga sama-sami ginadala nila ang akon sini nga anak. Nabigyan na gid sang time nga nagka-COVID, nga mabudlay bala ang mag-travel. Although ari man lang sila diri sa Negros, Miss Jazz, pero sama-sami ang ila sini nga rason nga kun nga nakadugay na nga wala nakapauli sa amon sini nga puloy-an ang akon sini iya nga bata. Bangod kay para sa ila ti basi delikado, bangod kay ti may COVID pandemic. Amo na masami Miss Jazz sa ila sini nga rason. Ti siling ko way ginay problema kay sugaton ko lang ang bata ko. May ara man kami sa salakyan nga aabi nga daw ka budlay gid nga papaulion ang akon sini nga bata. Ako, Miss Jazz, una best, napasalamat ako kay ti palangga ginila ang ila sini nga apo. But now to the point, Miss Jazz, nga daw agawon nila ang akon sini nga bata. Miss Jazz, dugay na, binula na gidya. Samtang nga ginasulat ko ini, tinag-eskwela pa na nga danang bata ko. Mayo lang kay ti, ang iya sini iya nga eskwela, ti amo na online. Pwede nga dito siya anay. Pero Miss Jazz, ang buot ko silingon, nga ibalik lang nila ang bata ko. Sadto pawala lang ko kag gina-enchende ko gid. Kay palangga gidila ang akon sining anak. Pero siling hindi nila pagpapaulion nga pila na gid ka bulan, Miss Jazz. Samtang ginasulat ko ini, dugay na gid. Lapit na isa ka tuig nga wala nila ginapasugtan nga magpauli ang bata ko. So amon sila ginahimo sang bata ko, ang communication namon ti ara pinaagi sa text, pinaagi sa cellphone, tawganay, taga-video call na lang kami gani, Miss Jazz. Kay ako ang ginahimo ko man gakadto ako sa ila sini nga puloy-an sa akon si ma-in-laws. Pero kung kay isa, Miss Jazz, although nga naintindihan ko gid, daw kabudlay bala nga mismo sa ila balay daw nabudlayan ka nga magsulod. Kaya daw hindi sila gusto nga magsulod bangod sang pandemic, bali Miss Jazz. Daw ka delikado gid sa ila or ka grabe gid sa ila ka ano bala Miss Jazz sa mga pamaagi sa ila sinipatakaran. Kay may sulo-sarang-sarang ni ang akon nga mga in-laws. May ara sila Miss Jazz ng negosyo. Di daw ang akon sining asawa gani Miss Jazz. Isa man to sa mga daw nagaano man sa akon balik-balik sa akon si panghuna-huna. Kaya ti mayo ni ang ila sining pagpangabuhi mo. Sang time nga nagpamana siya sa akon na agyan na gitanan. Pero palangga akong asawa ko. Kag ginahimo ko man ang tanan sang time nga mga responsable sang ara pa siya, buhi pa siya.
Ti amo na ugaling Miss Jazz nga bisan magbisita ko sa ila do kadamo bala sang do's and don'ts. Agon nga makasulod kami sa amon ako sa amon balay. Kag bisan nga maghakos kag halok sa akon siniiha nga bata daw hindi nila pagpasugtan Miss Jazz. Ti ako naka-intiende man ako kay ginaproteheran nila ang bata ko. Pero galing Miss Jazz bata ko ni. Kag ang bata ko mismo nagahambal nga gusto na niya nga magbalik. Although nga ti palangga siya sa iya siniiha nga lolo kag lola, sa iya sining mga katiyuan kag katiyaan. Pero lain gid kay close siya sa akon Miss Jazz, especially sometime nagtaliwan si mama niya. Wala pa gid ako Miss Jazz sa kaistorya sa akong mga in-laws kay daw nahuya man bala ako, pero para sa akon Miss Jazz samtang nga nagadugay nga samtang nagalipas ang inadlaw nga hindi nila pagpasugtan magpauli ang bata ko. It's a different story Miss Jazz. Palihog Miss Jazz sa tagi ako sang laygay. Kay amo ni karon ang nagaanugid sa akon siniiya nga tagipusoon kay nahidlaw man ako sa akon bata. Maraming salamat at tagpadala Danilo, 56 anyos sa siyudad sang Bacolod. Well, Danilo, bilang isa ka parent, no? Syempre, may ara ka gida diretso, you have all the rights. Nga mag-amo ni ang imo siniiya nga feelings, kag ang imo siniiya nga daw problema sa karon kay ti bata mo ni, no? Although nga ti on your part gina-intiende mo man sila ining mga in-laws mo ay ti sa bulig sa pagpalangga sa imo siniiya nga bata. Wala question, no? Para sa imo wala gid question, no? Pero ti nang sila nga daw wala nila ginapabalik abe sa imo, no? Nga ti samtang nga nagadugay ti okay naman subong ya ang ano mo. Nagadubo naging subong ang kaso sang COVID. Although nga ti sa subong ya sa gyapon hindi kita magmangin kampante, no? Kay ang virus ara pagid sa aton si palibot. Hindi nato makitaan. No, hindi kita makasiling kon magwa kita, hindi na kita malatnan, no? Pero sa imo siniiya nga sitwasyon, amay ka, no? Why not istoryahon mo ang imo sini nga mga in-laws, ang imo sini nga father-in-law kag mother-in-law, no? Nga bisan ang imo sini nga bata naghambal nga gusto na niya magbalik sa imo sini nga luyo. Sa insakto lang nga pamaagi, no? Makaistoryahanay kamo dira nga wala man lang abiyasang ill feelings, although nga ti ara sa imo na iyang daw medyo daw hindi ka na nanamian sa ila sini ginahimo, no? Pero sa insakto lang nga pag-istoryahanay, no? Nga kon pwede masugat mo na ang bata mo kay nahidlaw ka na gid sa iya kag bisan ang imo si bata naghambal sa imo nga gusto na niya magbalik sa imo, no? Kung sa ila man sini nga parte para sa ako na do na intindihan ko man gani, no? Danilo, kay ti palangga nilang ila sini nga apo plus mga daan nga nagtaliwan ang iloy sini siguro gidaw gina-compensate man bala nila nga ang ila sini nga bata wala na plus palangga nilang ila sini nga apo, so they're trying to compensate sang absence sa ila sini nga bata kag ang pagpalangga do ginadoble pagid nila ang paghalong sa imo sini nga bata, not knowing nga daw naglapas na sila ya no? Kay ikaw ya sa gyapon buhi pa man ya sini nga male parent mo, ikaw abi nga amay. Kasi i-istoryahon mo lang sila isang insakto nga kung pwede no mapabalik ng imo sa bata kay daw ka okay naman lang ya ang travel o kon bisan sa pagbisita mo wala ginaguro problema kon arab lang ma-disinfect ka, paligo ka kung amo nang gusto nila paligo ka da tapos mang-alcohol ka, pagkatapos steam bath ka dae, no? Para nga makahalok ka man, ka makahakos sa imo sa bata. I'm sure lain gidya mo ang ginikanan, no? Nga amo man naguro ang gusto man sa imo sini nga anak nga babayi, nga matabo, nga kun nga nga gusto na niya, nga magbalik sa imo, kay ti suno pa sa imo, close ka mo, no? Kabay pa nga ma-iron out ninyo ini sa insakto lang, Danilo, iprangkahon mo sila nga gusto mo na nga tiner diri ang imo si bata sa imo sini nga luyo, mabulo bakasyon lang ano gina sila kalayo, wala man din nimo nabutang gani kundi ini nga Banwa, ikaw ya ti taga Bacolod, din sila nga Banwa norte, sur, no? Lapit man lang. Pwede gid sila makabulo bakasyon ang bata mo, no? Siguro sa ila na wala man sila guro ya naga-mind kay ti wala ka man
nagaano mo, nagaistorya sa ila, wala ka nagaprangka nga gusto mo na. Bilang amay, gusto mo na nga magbalik ang imo sini nga bata, no? Istorya anay sila Danilo antes kamandira nga magpadalom gid, no? Although nga ti maka-intindi kami sa imo sa sitwasyon kay ti ikaw isa ka amay kag mapinalanggaon nga amay, no? Kag how much more nga ang imo sini iya nga loneliness nagadoble kay ti wala diri ang inyo sini bata nga amo ang kung sa ano pa amo na lang ni kuntani ang imo sini nga handumanan sa imo sini nagtaliwan nga asawa nga to amo-amo gid ang itsura, no? Danilo, so try to talk sa ila ang imo si mga iplastar mo nga gusto mo na nga magpauli ang imo anak dira sa imo nga luyok, no? I'm sure di mo na sila guro yung mag-agaw da sa imo siniya nga bata, no? Kaya nakitaan Manila nga responsable ka man, no? Danilo, don't forget also to pray, no? Pangamuyuan mo ang imo sini nga in-laws nga wala lang sang may misunderstandings nga matabo, akon papauli mo ng bata mo. And don't forget also to pray for your daughter, ka ikaw man, no? There's always power in prayer. Danilo, salamat ged, no? Wala kita sa panahon makabombo, it's bye-bye time na. But before that, ari-ana aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Matthew, chapter 22, verses 37 to 39. Nagasiling, love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. No, amuta na dapat magpalangga sa aton si mahal nga makaako, no? This is the first and greatest commandment, and the second is like it. Love your neighbor as yourself. Kung hambal kita nga palangga ko diyang Ginoo, kaga-follow ko sa iya siniya nga mga gusto nga matabo. Pero palangga mo wholeheartedly ang imo sini nga ang aton Ginoo, pero wala mo man ginapalangga ang imo siniya nga mga isig ka pareho. Daw kaangay nga wala man niho kay ang first commandment, yes, the greatest commandment, pero ay kadua, and the second is like it. Love your neighbor as yourself. Mga kabombo, no? Ano ka budlay nga hindi naton niya mapalangga ang aton siniya nga isig ka pareho, mga kabombo, no? Ara gina. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the first and greatest commandment, and the second is like it. Love your neighbor as yourself. So Matthew 22:37 to 39, Jesus replied, love the Lord your God with all your heart. Amo na mga kabombo aya siniya nga ginhambal. And the second is like it. Love your neighbor as yourself. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Salamat sa inyo paupo din sa gyapon ninyo alagad sa kanginan. Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio